Sa number 10, una kita na isa nga weather update. Sa karon ginapaabot nga ang bagyo nga Ada mas mapalapit diri sa Pilipinas, sumugod buwas nga adlaw, Biyernes, no? May mga probinsya sa gihapon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ini nga mga areas nga mga probinsya amo ning yara sa color blue. Ini yari sa ang Northern Samar, Eastern Samar, Sorsogon, Catanduanes, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur. No, ini nga mga areas na napaidalom karon sa gihapon sa tropical cyclone wind signal number 1. As of 4 p.m., ang bagyong Ada ang yara na sa 400 kilometers east sang Surigao City, no? Ari na siya sa east ng Surigao City. Dito subong sa Surigao City, sa Surigao del Norte. May kabaskugon ini nga 65 kilometers per hour kag may gulpi nga pagbaskugon pang madlos nga tubtob 85 kilometers per hour. As of 2 p.m. subong nga hapon nangin isa na ka tropical storm si bagyong Ada. But silingon pwede maglabot sa tropical cyclone wind signal number 2 ang mga pinakabaskugya nga nga warning nga mahatag bangod sa kabaskugon sang hangin, no? Ginapaabot nga magapalapit ining bagyo nga Ada mat-amat palapit, magapalapit siya diri sa may una sa eastern kag northern Samar, Biyernes sang gabi o kun Sabado sa kaagahon. Gina-expect nga ini si bagyo nga Ada hindi as of now as we speak hindi siya maglandfall, no? Hindi siya magkadto sa duta pero mapalapit siya diri sa may eastern kag northern Samar either Friday night o kun Sabado sang aga. Mapalapit naman ini diri sa may Catanduanes. Sa may Catanduanes nga area, mapalapit naman siya na diri sa may Sabado sa gabi o kun Domingo naman sang aga. Hindi makusog ang hangin kadalasan sini nga bagyong Ada pero ginapaabot nga mabaskog nga ulan ang igadala, no? Idalo niya diri sa aton. So gina-expect nga maging mabunok ang pag-ulan sa area sang Caraga, sa Eastern Visayas, sa Maya Bicol region tubtub na sa weekend ga adlaw. Diri naman sa Negros, ano ba lamang lakat sa panahon apektado kita? Gina-expect nga by tomorrow, Biyernes nga adlaw, posible mangin maulanon ining northern area sang Negros tubtub na sa Sabado no sang aga. So expect natin nga may posibilidad nga maging maulanon ang ini nga area nato northern Negros sumugod Biyernes nga adlaw buwas nga adlaw no. Ginabisuan ang tanan nga mangin mabinantayon sa posible nga pagbaha kag landslide bangod sang dala nga ulan sang sini nga bagyo nga Ada. Padayon na nga magtutok suno sa pag-asa sa lakat sa panahon kay base bala may mga changes sa ruta sang bagyo, posible nga mag-idog-idog sa gawa may landfall nga matabo. Pero as of now, as we speak, kinalantaw sa pag-asa nga wala sa nga matabo nga landfall, ining bagyo nga Ada. So, amo sila ang mga lakat sa aton nga panahon, whether we like it or not.